Isa ka tuig nga bata na patay matapos nasunog ang puluyan sa sitio Gibuangan, Barangay Lunoy sa Pian, Capiz. Sa inisyal nga investigasyon sang Ibisan Fire Station, nagasugba sang isda ang iloy sang bata antes naglakat agud magsagob. Pagbalik sini nakibot na gidlang nga dako ng kalayo. Madasig nga nagpangayo sang bulig sa kasilingan pero wala gid nasalbar pati ng bata nga si alias Lablab. Suno kay SFO2 Alexander de la Cruz o IC Fire Marshal na urot gid lamon ang puluyan kag kausa sang kalayo ang baga halin sa ginasugba nga isda. Totally damage ang balay ni Aldrin Sadsad sang nasunog sa Piandaan East, Maasin, Iloilo. Iniwala sa payan sa madasig nga pagresponde sang Maasin Fire Station sa pagpamuno ni SFO3 Andy Publico. Human sa light materials ang balay, gani madasig ang pagklapta sini. Padayon pa ang investigasyon kung anong gid ang gintunaan sang kalayo. Samtang nasunog man ang puluyan ni Roger Hintuya sang Binanwaan, Gimbal, Iloilo. Gilayon nga ginpadulungan sang Gimbal Fire Station gani wala maurot lamon sang kalayo ang puluyan. Ginabanta nagdangat sa 15,000 pesos ang tuga nga halit sa nasunog nga kusina. Nasapuan sa katubuhan ang 42 anyos nga biktima kag ginapasuni ginhimuslan sang duha ka sospek. Natabo ang insidente sa Barangay Dayuyo, Hamalalod, Negros Oriental. Gilayon man nga nadakpan ang duha sa hot pursuit operation. Isa sa duha ka sospek ang nag-ako nga siya ang nagpatay sa biktima nga ginkilala kay Najin Paco, 24 anyos, ang Kangharay, Hamalalod, Negros Oriental. Sa inisyal nga investigasyon, gindala sang duha Paco kag familiar ang biktima sa sugar plantation kag didto ginlampusan sang bato ni Paco sa ulo ang biktima nga gintunaan sang iya kamatayon. Ginaestablisar pa kun bala positibo nga ginimuslan ang 42 anyos nga dalaga. Nasamaran ang lalaking ini matapos nagsagiranay ang motorsiklo kag tricycle sa poblasyon Altavas, Aklan. Nagpangayo sang bulig si Bernard Kaiban, traffic enforcer sa lugar sa Altavas MDRRMO. Gilayon nga ginbulong ang biktima nga driver sang motorsiklo nga natumba. Hilway na sa katalagman matapos nga gindala sa malapit nga ospital.